Binasa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Maayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita dito sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong daw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS. Marso 5 sa bulan o kung sa bulan sang Marso, tuig 2022, kag mga kabombo, ditong kita sa aton sa mga headlines. Sa aton sining top story of the day, ikaduhang round sang peace talks sa tunga sa Russia kag Ukraine, natapos nga wala gihapon sang ceasefire agreement. Sa aton sinibalita lokal, PIDEA Region 6 nagapati nga mahimo gingamit lamang ang panday agud nga matransport ang 5 ka kilo nga shabu nagikan sa Cebu patabok sa Escalante. Police Regional Office 6 nagpanginbulahan sa Escalante City Police Station sa madinalagaon nga operasyon kaupod sa PIDEA. Samtang Bacolod City Police Office nagpasalig nga tingwaan nila nga masulban ang shooting incident sa syudad. Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferreira nagpasalig nga mabakod ang ila tandem sa local politics. DFA Bacolod nagpatag kasunod sang reklamo sang publiko nga masami wala sang slot para sa renewal sang passport. Sa aton balita national, Presidente Rodrigo Duterte nagpanidugan nga dapat nga magpabilin nga neutral ang Pilipinas sa tensyon sa tunga sa Russia kag Ukraine. Presidente Rodrigo Duterte nagapati nga suicidal si Russian President Vladimir Putin. Samtang presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagbaliskad, nagpanawagan sa Russia nga respetuhon ang kahilwayan sa Ukraine. Sa aton balita international, Russian President Vladimir Putin nagpainwala nga ginabombahan sa Russian troops ang mga syudad sa Ukraine. Ukrainian civilians nga nagkalamatay humalin sang in-invade sa Russia ang pungsod sang February 24. Naglapaw na sa 2,000. Sa balita sa negosyo, presyo sa produktong petrolyo lauman nga magasaka naman
sa Martes. Balita sa Inampanga, 13th edition sang Winter Paralympics. Formal na nga nagsugod sa Beijing, China. Balita sa entertainment, Manilyn Reynes, proud nga isa na ini kaugangan. Sa balitang espesyal, pinakadako nga nuclear power plant sa bilog nga Europa nga ginatake sang Russia kahapon. Aton bisitahan. Amoy ato mga kabombo ang aton sining nga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kabombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa aton sini top story of the day. Update sa gyapon sa Russia-Ukraine war. Wala gihapon na nabutan ang ceasefire agreement kaya nagapadayon ang giyera sa tunga sa Russia kag Ukraine matapos ang pila ka oras nga negosasyon sa ikaduhang round sa peace talks nga natapos kahapon. Sa tweet ni Ukraine Presidential Advisor Mikhailo Podolyak, natapos sa ikaduhang round sa negosasyon apang ang resulta nga kinahanglan sa Ukraine ang wala pa nalabot. Sunod sa Foreign Minister sa Russia, nagapadayon ang pungsod sa pag-insist nga ang bisan ano nga peace agreement sa Ukraine ang dapat nga lakipan sa promisa nga ang Ukraine ang ma-demilitarize. Nagsignal naman ang Russia nga luyag sini nga diskusyonan ang pag-abot sa Ukraine sang neutral status kay nagpasugot nga i-abandonar ang handom sini nga makigbahin sa North Atlantic Treaty Organization o NATO. Antes ang meeting, nagpost ining si Podolyak sa Twitter nga ang prioridad sa Ukraine sa talks amo ang immediate ceasefire kag humanitarian corridors para sa evacuation sa mga sibilyan. Pagkatapos ng paghinunano, nag-tweet naman si Podolyak nga ang peace talks ang nakatuga naman sa solusyon para lamang sa pag-organisar sa humanitarian corridors. Sa televised briefing sa Webes, kaupo ng mga foreign journalists, gipaig ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov nga handa ang Russia nga magnegosyar. Nagpabutya naman si Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga wala inisang interes nga mag-demilitarize kada pagwa sang warning kay Russian President Vladimir Putin. Ipayag man ni Zelensky nga handa ini nga makikita kag mag-istorya direkta kay Putin kag ginliwat ang iya panawagan sang no-fly zone sa pungsod Ukraine. Sa detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita lokal, Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Nagapati ang Regional Director sa Philippine Drug Enforcement Agency o ng PDEA Region 6 aging gamit lamang ang panday nga nakuhaan sa 5 ka kilo nga suspected shabu nga nagabalor sa 34 milyones ka pesos sa port sa syudad sa Escalante, Negros Occidental sa Huwebes ng gabi. Sa interview sa Bombo Radio kay Alex Tablate, hindi man na societal status ang ginabasihan sa isa ka tawo kunini ang involvado sa illegal nga bunuhaton. Sunod sa kay Tablate, mahimo nga sa Luzon naghalin ang shabu nga nagkonfiskar sa subject person nga si Vicente Sepuesca, isa ka construction worker, kag residente naman sang Araneta, Barangay Sumag, Bacolod City. Sunod sa kay Tablate, ginahibalo pa nila karon kung may nabaligya na ang iban nga dala naman sa subject person antes man ini nga ma-intercept sa Escalante Port. Ginpaig man sang Regional Director sa PDEA 6 nga isa lamang ka kuntani ka kilo ang iga-recover sa mga otoridad kay Sepuesca apang ang iban sini ang nakuha sa iyang salakyan kag ginalantaw man sini nga isa lamang ang ginalinan bangod santo sa ilang backtracking ang na-recover nga suspected shabu ang nagika naman sa Cebu kag pareho ang packaging sa 3 ka kilo nga suspected shabu nga na-intercept sang tinalikdan kag sa bahin sang tilikdan nga bilulan sa bahin sang Bredco Port. Samtang sunod sa kay Tablet o kon Tablate, mahimo nga sa National Capital Region o kon NCR naghalin ang iligal nga druga bangon santo sa ilang assessment ang mga na-recover nga suspected shabu ang ginabiyahe padulong sa nakalain-lain nga bahin sa pungsod. Kaangay lamang sa na-intercept sa Bredco Port nga ginpaagi sa Aklan, antes pa man gitabok sa syudad sang Bacolod gani ginalantaw ni Tablate. Ngayon man ang natabo sa na-intercept sa Huwebes ng gabi nga ginpaagi lamang sa Cebu. Gipayag man ti Tablate nga santo sa ila assessment mahimo nga international drug syndicate ang ginalinan sa Cebu bangod ang uso naman karon ang importation sa bahin sa illegal nga druga. Sunod diri ang mga modus sa mga nagapasulod sa illegal nga druga
ang ginapaagi sa coastlines kung sa diin nangin crucial naman sa bahin sa mga otoridad. Nagapasalamat man ini nga na-intercept ang binulto sa suspected Cebu agad hindi na madugangan ang mga mabiktima sini. Ginhatagan man sini sang credit ang Escalante City Police Station nga naging kaupod sa mga ini sa pagkasa sa operasyon. Sunod sa katablate, ang confiscated items ay paidalom sa test sa crime laboratory sa tiyon nga makonfirmar nga illegal nga druga. Ang result ang i-attach naman sa documents sa pagpasaka sang kaso sa korte. Nagalaom naman ang Regional Director ng PDEA 6 nga magapadayon ang komunidad sa pagkooperar sa ila agud nga madamo ang mga successful operations ang mapatigayon batok sa illegal nga druga. Ginpasiguro naman sini nga hugot nga ginabatayan ni ukon ining si Sepuesca sa mga kapulisan sa syudad sa Escalante. Samtang nakadepende na sa korte ang kabugaton sang kaso ay pasaka sa suspetsado. Mga anti-drug operations sa Luzon area, halos ganyan din yung packing, Chinese packing na mga packaging. And recently in Metro Manila and NCR, ang daming mga recoveries kilo-kilo na ganyan din yung modus. So as per initial assessment natin, most probably galing din ito doon at ito ay bumiyahe. Hindi pa natin ngayon matumbok kung ito lang ba yung dala niya or back along the way may mga binagsakan to. Ang kabahin sa pagpahig ni PDEA Region 6 Director Alex Tablate, ginatingwaan man sang PDEA 6 na malakip sa destruction ang mga illegal nga druga nga nakonfiskar sa Bredco Port. Ginpanginbulahan sa Regional Director ng Police Regional Office 6 ng Escalante City Police Station matapos sa madinalagon nga operasyon ng kaupod sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA kung saan din nakumpiskar ang 34 million pesos nga balor sa suspected Cebu nga nakuha sa isa kapanday nga subject nga nagtabok na gikan sa Cebu. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, tagpamaba sa Police Regional Office 6, ang operasyon ang nagapakita lang mga maayo ang koordinasyon sa mga pulisan kag PDEA operatives. Ginpahayag ni Soles nga naghatag man sang mensahe si Police Brigadier General Flynn Dongbo nga imbestigaran sang maayo agud matubod kung maiban pa nga mga individual nga konektado sa nadakpan nga persona. Kapag ginpahayag man ni Soles nga mahimo nga ang 2022 ang mangin pinakamadamo nga makumpiskar nga illegal nga droga. Bangod sa nauna na nga mga binulaan dalagko nang na-recover nga ginalagipan sa masobra kapin 20 million pesos sa Bredco Port, 10 million pesos sa San Carlos City kag 34 billion pesos kahapon kag magluwas sa plantasyon sa marijuana nga na-dismantle sa San Carlos City, Negros Occidental. Ginpahayag man sini nga maayo ang kooperasyon sa komunidad sa mga otoridad sa pagpakig-away sa illegal nga droga. Mayong kooperasyon sa community pag-abot sa illegal na droga, considering na may mga nabaton kita which gin-follow up nato, nagresulta ini sa mga positive police operations nato, no? Ang isa dira ka successful nga operations nato nung mga last February, yung plantation ng marijuana dira sa Barangay Kudkud, San Carlos City, Negros Occidental. So resulta man ini sa formasyon nga ginatalabot sa aton sa mga pumuluyo. That's why nga kita dira naka-recover kita dira sa plantasyon sa marijuana. Nabatin na pa ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Dugang balita lokal, malapit 70,000 ka pesos na balor sa suspected Cebu ang na-recover nagikan sa isa ka high-value ka street-level individual na nadakpan sa drug buy-bust operation sa Bacolod Police Station 1 sa Barangay 13 dili sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Ramil Sarona, ang station commander sa Bacolod Police Station 1, natigayan nila nga badakpan sa Jeffrey Carigo, isa ka high-value individual na priso na sa tilik na natuig sa syudad sa Kabangkalan kag si Homer Rodrigo, isa ka street-level individual, lunsay mga residente sa nasamit nga barangay. Sunod sa kay Sarona, nakabaton sila sa informasyon nga mga suspetsado ang nagapatigayon sa pagbaligya sa illegal nga druga kung sa diin gin-verify nila ini. Ginpatigayon nila ang buy-bust operation kanadakpan ang duha. Nakuha naman sa pag-inakop sa mga ini ang 8 ka magagmay nga sachet kag duha ka dalagko nga sachet sang suspected Cebu. Ang nakonfiskar nga suspected Cebu ang nagabugat sang 10 grams kag may DDB value nga 68,000 pesos. Ginatumod pa sa karon sa mga otoridad kung sa diin maghalin ang supply sa illegal nga druga nga ginabaligya sang mga suspetsado. May mga information kita nga nabaton nga kining ang suspetsado ta involved sa pagpamligya sang illegal nga droga. Amo to ginmonto naton sila kag subong na tigayon tagid sila nga mabaklan sang illegal nga droga kag kini siya nga suspetsado ta. Consider naton siya as high value individual kay taga diri gini siya sa Barangay 13. Then last year na daw ni siya kagwa. Ang kabay sa pagpahayag ni Police Major Ramil Sarona, ang station commander sa Bacolod Police Station 1.
Dako pang isa ka persona matapos nga makuhaan sang napulo ka gramos ng suspected shabu sa ginpatigayon nga bypass operation sa East Homes 5, barangay Mansilingan sa syudad sa Bacolod kahapon sa aga. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station 7, ang target sa bypass operation amo si Albert John Olaybar alias Jaja. Residente sa nasabit ka barangay kag natigayon nga makuha sa paginakop sini ang bypass money. Bypass item kag duha ka bultos sa suspected shabu nga nagabugat sang 10 grams kag ang DDB value ang yara sa 68,000 pesos. Suno kay Bonilla, binulan man ang ilang pagmonitor deriya. Suno sa Station Commander, nanginasod man ang ilang operasyon batok sa illegal nga droga kag sang paginamonitor nila si Olaybar sa Purok Kabugwasong barangay Mansilingan. Nadula iniya. Suno kay Bonilla, nagtauganay lamang ang confidential agents ng Station 7 kag nagkitaay lamang sa bayan sang East Homes 5 para sa transaksyon. Sunod deriya, street level individual si Olaybar kag yara ang pangalan sini sa drugs watch list sa nasambit nga police station. Aminado man ang drug personality nga nagabaligya ini sa illegal nga droga. Bangod wala na ini sa iban nga mga trabaho. Kung nakita sa bypass operation dira sa area sang East Home 5, no? Ang atong target amo ni si Jaja. So, tigayon nato na recover sa iya kung bypass money, ang bypass item kag ang kuan ang na-recover nato siya ang wakabultong pinasuspisahan nga illegal drugs o kung ang shabu. Nabate na pagi Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Samtang nagpasalig naman ang City Director sa Bacolod City Police Office nga tingwaan nila nga masulbar ang pinaka-insidente sang shooting sa syudad sa Bacolod. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, tingwaan sa maining nga matumod ang suspetsado nga nagpatay sa alay police sa gintiro sa tubang sa University of Negros Occidental Recoletos sa Huwebes ng gabi. Sunod sa kay Martir, mayara sang ginapadigayon nga checkpoints sa Bacolod Police Station apang limited lamang sila sa visual search kasunod naman sang election gun ban guidelines ukon sa bahin sang plain view doctrine. Gipahig man sini nga wala pa matumod kung mayara sang kontra ang biktima. Sunod diri wala man niya nakilalaan ang biktima apang base sa koordinasyon sini kay Police Major Leo Estopa, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 6, mayara sang kaso si Ane PO1 Ryan Lumugdang. Manumduman nga si Lumugdang ang gitiro sa tubang sang UNOR sa may barangay 40 Bacolod City kagabi. Angkon sa nagligal na gabi, ang 41 anyos nga si Lumugdang, ang residente naman sadto sa barangay 3, apa nagapauli na karon sa Celine Homes, barangay Estefania, Bacolod City. Alin sa barangay Takuling ang biktima sang gilaga sa mga suspetsado kaginutang paglabot sa tubang sa nasambit nga universidad. Hindi lang tayo magalarmat sa mga amunasa yung sa listaga pa rin yung ma-solve kami. We are trying our very best na ensure sa gitang security katang kita checkpoint, mga checkpoints, schedule checkpoints na announce. May random, may rallied na sa schedule. Kasi hindi naman na silang mabantayan tanan. Kung gusto din nila yung mag-away, ginapluhan kasi yung masulbatan ng kaso. Ang kamay naman sa pagpag ni BCPO Director Police Colonel Joseph Martir. Ginpasiguro sa duwa ka mataas ng opisyales ng probinsya sa Negros Occidental nga sila ang magahugpong sa gihapon sa local politics. Apisar nga magkatuhay ang ilang ginasuportahan nga presidential candidate sa May 9 elections. Naibiluan nga ginasuportahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson, si Vice President Leni Robredo, samtang si Vice Governor Jeffrey Ferrer naman si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginpahig ni Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson nga hindi mahapos ang pagtukod sa koalisyon gani ini ang sa mga o kung hindi sa mga ini pagtugutan nga maguba lamang bangon sa presidential election. Ginarespeto sa mga ini ang ginpili sa kada isa. Nagpanawagan man si Lacson sa iyang mga supporters nga suportaran man ang ginpili ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sunong kay Lacson, dapat nga ipabili ng koalisyon kag suportahan kung sino man ang mangin madinalagona nga presidente kag bagapungko sa June 30 sang udto. Samtang nga gipasalamatan ni Lacson ang 30 ka mga alkalde sa probinsya nga nag-endorso sa ila ni Vice Governor Ferrer. Kung ginapresyar sining efforts kung ginarespeto ang mga ilang choices kag mabaskog nilang pambato ang ilang hinimuan kag performance sa nakaligad nga 3 ka tuig. Magapatayan ng mga ini sa pagserbisyo publiko kag gina-discourage sa mga ini ang negative campaign kaangay lamang sa natabo sang 2016. For all those who are supporting VP Leni, I also call upon you to also support my Vice Governor Jeffrey Ferrer. No? As I said, let's keep it local. Let's go. Continue to keep this coalition and then work together under whoever the president will be come June 30 noontime. Okay? Nabate na payag ni Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson samtang ginpanawagan man ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa mga nagasuporta kay BBM nga suportahan man si Governor Eugenio Sibong Lacson bangod ang katandem kag nagpahayag man ini nga lokal tuman sila kasulid.
may araman sila sa nag-iisa nga pwersa sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental kung local politics ang paghahambalan na. Sunod diriya, dapat nga magrespetuhan ay kag suportahan ang kada isa bangod ang gobernador ang nagakinanglan sa vice-gobernador vice versa. Sunod pa kay Ferreira, bisan ano pa ang mga resulta sa eleksyon, may advantage ang Negros Occidental. I-rate ko ang performance niya, I gave him 99%. I need the governor and the governor needs me. So that is our solid unity in the local. Well, of course, ibalik ko naman sa national, we have different choices. Nabatay na pahing ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferreira. Samtang nagpalawagan naman ang Task Force Disiplina sa syudad sa Bacolod sa mga kandidato sa May 9 elections nga respetuhon ang kada isa kag hindi pagsampawan ang campaign materials nga mas una nga gintapik. Sa interview sang Bombo Radyo sa pinuno sang Task Force nga si Wilfredo Joningo, nagapadayon ang ila sini nga pagpangbaklas ng campaign posters nga yala sa electrical utilities bilang pagsunod naman sa Memorandum of Understanding kaupod ang Central Negros Electric Cooperative o Considerco kag nagaupod man ang City Legal Enforcement Team sa operasyon. Sunod sa kay Jolingo, hindi malipod nga may nagabutang gihapon sa campaign material sa postes ng kuryente, bago ng team lang ang ginabantayan nga makalumbos. Igatugyan naman sa Task Force sa Commission on Elections sa pagbaklas sa yara sa hindi designated area, agon nga malikawan ang biases bangod ang team ang yara sa idalom sa city government. Aminado naman si Jolingo nga nagapang alang-alang man ang mga supporters nga magbutang sa posters sa plaza kag public places apang hindi man malikawan ang sampawanay sa mga posters. Ginapaabot naman nga may protesta kung baklason ang ilang mga campaign posters. Pagod sini nagapilar si Jolingo nga hindi pagtaklapan ang iyasang kasumpong bangod mauyang lang ang ilang nga gasto sa pagpaimprinta sini labi na gid nga mahal ang printing sa campaign material subong kag madamo ang kinahanglan. Public Balikaya mo ginanang kakatabo no tina wala pa na mabalan sa 25 nga mag-start na kitang local campaign sa local mga aspirant. Kasi kung ma-double pag ginadang magwasnal sa una kakatabo bala Bombo Daniel nga subong imo itsura buwas ako naman itsura taklapanay. Usual na sa mga kalatabo kung nadla sang eleksyon aslo nga wala lang mo no. Sa dani ginadvisean ta na lang sila nga kung nakabutang na dahil sa ka-candidate hindi na lang pagtakluban ngita na lang sa iban para na hindi man manugo ng ilang mga poster. Ang kabahay sa pagpag ni Wilfredo Jolingo, pinuno sang Task Force Disiplina. Nagpangayo sa pasaylo kag malabang nga pasensya ang pinuno sa Department of Foreign Affairs sa Bacolod. Tuoy sa reklamo sa mga pumuloy nga masami nga wala sang available slot sa website ng DFA Bacolod para sa passport renewal. Si Tervis ng Bombo Radyo kay DFA Bacolod Head Rex Albania. Hindi nila kontrolar ang online appointment bangod ang national office nga yara sa Manila ang nagakontrolar deriya. Sunod kay Albania, mula gilayon nga ginabuksan ang releasing o kung ang releasing bangod may mga fixers nga nagabantay kag nagakuha sang appointment kag ila ini igabaligya sa mas mataas nga presyo. Sunod diriya, may araman sa nga courtesy lane para sa mga senior citizens, persons with disabilities kag mga minor de edad kasumuman ang mga returning overseas Filipino workers nga nakapauli na sa sulod sang isa ka tuig. Online apang 30 lamang ka slots ang available kada adlaw. Gindugang man sining nga sa ikaduhang quarters ng tuig ukon sa Abril, magabukas na ang temporary off-site passport site account tops sang DFA Bacolod nga sarang nga makaka-cater sang 300 to 500 ka mga slots kada adlaw. Aminado naman ini nga hindi o kung ini nga mabudlaya mag-identify sa mga fixers kani nagapangayo ini sang pasaylo sa problema sa website kag nagpromesa nga may mga tikang sila nga paghimuon agud ini ang ma-improve. Ang releasing isang appointment, why nila ginabuksan dayon? Just like for subong sa March, ang first week sa March, ang last week lang sila nagbukas. Ang may mga setter or mga fixer, ang ginahimo nila, ginabantayan kag ginakuha ang mga appointments. Tapos ginabaligya nila on a higher price. Ang managali kami ang nasalaan nga fixer or anything, wala kami gidya control sa appointment nila. Nabatay na pa ni DFA Bacolod Head Rex Albania. Samtang sa kanapusan nga balita lokal, wala na sa kabuhi sa nakitaan ang 71 anyos nga lalaki matapos ng reports ng pamilya nga nadula sa Marso 1 sa sitio Pinalumsan sa may barangay Poblasyon Tuboso, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Staff Sergeant Eugene Kanki,
Chief Investigators ng Tuboso Municipal Police Station nagpamunit ining biktima ang gikilala kay Rogelio Arquisola kag nagapuyo sa sitio Kinalumsan, Barangay Tuboso, Negros Occidental kag ini ang nagasufrer sa malapitian nga epilepsy. Ini man ang ginapatihan nga rason sa kamatayon sini bangod mahimo ini ang ginatake sa balatian niya kag nahulog sa bangka nga gingamit sini sa pagpamunit sa isa ka baybay sa may barangay poblasyon. Wala man sa nakitaan nga mapilas sa lawas sa biktima apang bloated na sa makitaan ini. Wala naman ang senior citizen sa upod sunuman sa panaysayon sa pamilya sang ini ang nagpamunit. Basing nag-atake yung pilit while fishing, nag-atake siguro ang niya nga sakit. Amo siguro nga nadagdag siya sa dagat. Kay doktor magidang medyo may know-how about anang health nga ng status ng biktima. Ang kabahay sa pagpahig ni Police Staff Sergeant Eugene Kanki, ang Chief Investigator sa Tuboso Municipal Police Station. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Samtang duga. Tip sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan na. Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Mga kabombo, kagkaroon dito nakita sa mga detalye na sa ito nagapangunang mga balita national. Nagapati si Presidente Rodrigo Duterte nga ang Pilipinas ang dapat nga magpabilin na neutral. Apang dapat nga magpili sang side sa ulihi sa tunga sang konflikto sang Russia kag Ukraine. Nagalaom naman si Presidente Duterte nga ang konflikto sa tunga sa duwa ka mga European countries ang hindi maglapaw sa control samtang ginapabutyag ang kangawa kung mag-escalate ini sa nuclear war. Sa speech ang Presidente sa Ilocos Sur, impagsining nga kung hindi ini makontrol, delikado ang kalibutan. Sunod sa iya kung masuguran na pindot ang button sa nuclear warheads ka nuclear bombs, matunaw ang kalibutan. Nagapati naman ini nga dapat nga magpabiling nga neutral ang Pilipinas, apang ang realidad sunod sa iya ang naghambal nga sa uli, dapat nga magpili kung diin nga side kadto. Sunod sa kay Duterte, bahala na kung magpatsanay sila apang hindi lamang magamit sa nuclear device, bangod maperdigid ang tanan kagapati ang Pilipinas. Sunod sa Presidente, pag gusto sila kung anong ila sinimuon basta hindi lamang sila maggamit sa nuclear device. Si Duterte ang nagpanigan sa special meeting kaupo ng mga military, police, kapila ka mga cabinet members, agon nga diskusyonan ang nagapadayon nga crisis sa Russia kag Ukraine. Samtang una naman naging payag ni acting presidential spokesman kag Cabinet Secretary Carlo Nograles nga ang kaluwasan sa mga Filipino sa labing una nga concern ni Presidente Duterte kag napahayag nga preparado na ang pungsod sa pag-repatriate sa mga Filipinos gikan sa Ukraine. Ako naman, we stay neutral. But reality tells me that in the end, we'll just have to select which side we would be. Now, of course, I know that the sentiment prevailing almost throughout the country, kay Ilocano, Bisaya, Lunggo, Bicolano, ako na si umaga pa, babantay na ako ng bahala na yung magpatayan sila doon. Huwag lang magamit ng nuclear device because talo na tayong lahat. Ang kabahin sa pagpahayag ni Presidente Rodrigo Digong Duterte. Gitawag ni Presidente Rodrigo Duterte sa Russian President Vladimir Putin nga suicidal sa iyang mga speech sa inaugurasyon sang Narvaca na Farmers Market sa Ilocos Sur. Ginpahayag ni Duterte nga nagalaw mini nga hindi maglungtad sa giyerahay sang nuclear bombs ang nagasaka ang atensyon sa tunga sang duha ka pungsod. Suno kay Duterte, gindumdum ni Duterte ang pahayag sini anom na katuig na ang nakaligad. Ates paman ini ng presidente ko sa daina, ginpararagway sa iya ang Russia. Sunod dariya, ang Amerika hindi magduso sa kamatayon kag destruction bangod na hadlok ang mga iniapang dapat nga bantayan si Putin. Bangod ini ang suicidal. Ginduga man sa presidente nga kun mahuy-an ng Russian presidenta. Grabe ini mga kiga. Ini man narealisar ni Duterte sang siya ang nagpadulong sa Russia. Kag nakaistorya si Putin tuhoy sa tanan nga aspeto sang kabuhi. Sunod sa iya, nagambal si Putin nga mag-abyanay sila kag nagbalos naman si Duterte nga wala sila sang dapat nga awayan nga duha. Sa tinalikdan nga Mayo 2017, nagbisita si Duterte sa Russia para sa 3-day official trip matapos ginimbitar ni Putin. Sunod sa iya, ang trip ang may tinutuyo nga mas pasanyugo ng Philippines-Russia relations. Una na nga nag-apilar ang Pilipinas sa pagpauntat sa ginamo sa Ukraine kasunod sang invasion sa Russia kag nagpanawagan sa mga partido nga imbulbado nga mag-forge sang peace accord. Americans will never stomach death and destruction. Takot sila. But you watch out for Putin. He is suicidal. Hindi suicidal, no? Talagang, kaya pag mapahiya siya dito, magwawala yan. And I realized it when I went to Russia. I had a talk with him on all aspects of life. Sabi niya na, magkaibigan tayo. Sabi ko, wala akong away sa iyo. China, wala akong away sa inyo. Nabate na pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Samtang nagpanawagan naman si presidential aspirant kag ex-Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kapon sa Russia.
nga respetuhon ang kailuwayan sa Ukraine sa tunga sa nagaparan nga konflikto matapos ang Russian invasion. Sa statement ni Marcos, nagapilar ini nga ang kalinong ang magadaog para sa matawhay nga resolusyon sa nagaparan nga armed conflict samtang nagatindog ini kaupo ng bilog nga kalibutan agon nga respetuhon ang sabahin sang Russia ang kinamatarong naman sa Ukraine kag ang demokrasya sa mga pumuluyo. Sunod sa iya ginasuportahan siya ni ang unconditional observance sang human rights kag naglaom nga wala na sang pag-target sa bahin sa mga civilian communities kag civilian establishments. Antes sini una nga gipag ni Marcos nga hindi kinahanglan nga manindugan sa invasion sa Russia sa Ukraine kag gipag nga hindi involbado ang pungsod sa konflikto. Apang gipag sini siya o kung gipag ni sini nga siya ang nagakangawa para sa mga Filipino nga apektado naman sa konflikto. Samtang gipag naman sa running mate sini nga si Davao City Mayor Sara Duterte nga Pilipinas ang dapat nga magpabilin nga neutral bangod hindi madirekta nga involbado ang interes sang pungsod. Ginambala ni Presidente Rodrigo Roa Duterte ang mga Ilocano nga magpili isang Ilocano na leader ang nga ilaluyag butuhon. Madumduman nga si Duterte ang nagpromisa nga siya ang magapabilin nga neutral sa May 9, 2022 national elections. Apisan nga wala ining ginlawag si presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagaisahan ng Ilocano candidate nga nagapapili bilang presidente. Ginpahag ni Duterte nga madamo sa mga Ilocanos ang miyembro sa iya gabinete. Sunod sa presidente, 4 o 3 lamang sila nga Bisaya kag ang nabilin sa iya gabinete ang mga Ilocano. Hindi ini ang labing una nga kay gayunan nga ang presidente ang nagpahayag nga close ally sini ang mga Ilocanos kag ginakonsiderar sa mga ining nga masanag kag gwapo. Sunod diri sa isa ka bulan na lamang kag maghalin na ini sa Malacañang, gani dapat magpili sila sang Ilocano leader nga luyag nila nga magtiner diriya. Ginlawag man sini nga kung ginlawag man sini Sandaya Secretary sa William Darkag Silvestre Bello III sang labor bilang kabahin sang iya Ilocano team. In my cabinet, 4 o 3 na lang kaming Bisaya na iwan. Puro Ilocano na. Kaya ibigay ko na lang ito isang buwan, alis ako sa Malacañang, mamili na kung sinong Ilocano na leader ilagay ninyo doon. You should not be surprised actually. I am close to ang barkada ko, mga Ilocano. Nabaten liwat ng pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Samtang sa kinapusan nga Balita National, magapanagtag ang Department of Agriculture sa fuel subsidies sa mga mangunguma kag mga mangingisda sini nga Marso agon nga mapaganhagan ang impact sa padayon nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo sunod sa kay Secretary William Dar. Sunod sa kay Dar nagpreparar sang 500 million pesos nga budget para sa fuel subsidy. Sunod sa iya mayara na sila nga igapangagtag sa Marso nga fuel subsidy agon nga epekto sa petroleum prices nga nagasaka naman ang mabuhinan. Idugang man sini nga ang DA, Department of Budget and Management ka Department of Energy ang mahimo sang memorandum circular agon nga magtalana sang guidelines para sa distribution sa assistance. Sunod diri 500 million pesos nga pundo ay gapanagtag sa mga corn farmers kag fishermen. Target sa DA nga maghatag sang kapin 5,000 pesos sa 1.8 million pesos nga mga mangunguma. Indugang man sini nga ginadiskusyonan pa karon ang exact nga balor sang fuel subsidy para sa mga corn farmers kag mangingisda. Philippine Standard Time, 37 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kakaroon dito kita sa mga detalye na sa atong kapungunan ng mga balita sa luwas dito sa Moscow. Ginpainwal in Russian President Vladimir Putin paagi sa isa ka phone call kaupod sa German Chancellor Olaf Scholz nga ginabombahan sang Russian troops ang mga syudad sa Ukraine kag gitawag nga peke ang mga informasyon sunod sa Kremlin. Sunod sa kay Putin, hindi matuod ka gross propaganda fakes ang mga ginaligan nga parang nga airstrike sa Kiev kay iban pa nga dalagko nga mga syudad. Idugang man sini nga mangin posible lamang ang pagdialogo sa Ukraine kung malabot ang Russian demands. Sunod sa Kremlin, ginakonfirma ni Putin nga bukas ang Russia sa pagpakighinunanon sa Ukrainian side kasubong man sa tanan nga may luyag sang kalinong sa Ukraine. Apa ini ang napaidalon sa kondisyon nga tanan nga Russia demands ang malabot. Ini ang gilakipan sa neutral kag non-nuclear status sa Ukraine ang denazification sini pagkilala sa Crimea bilang o kung sabahin sa Crimea bilang kabahin sa Russia kag soberenya sa separatist terrorists sa bahin sa separatist territories sa eastern Ukraine. Idugang man sa Kremlin nga nagalaom sila nga ang mga representatives sa Kiev magaangkon sang rasonable kag constructive position sa ginaplanuhan nga ikatatlong round sang peace talks. Ang masunod nga meeting sa mga delegations sa gikan sa Russia kag Ukraine ang ginalauman nga matigayon sa weekend suno sa isa sa mga negotiators
sa Kiev. Para sa katapusan nga balita internasyonal sa pungsod Ukraine, masobra 2,000 ka mga Ukrainian civilians ang nagkalamatay. Humanin sang in-invade sang Russia ang pungsod sang February 24. Sunod sa Ukrainian Emergency Services. Santo sa anunsyo, linibo ka mga structures lakip na ang mga transport facilities, hospitals, kindergartens kag mga puluyan nga nagkalaguba bangod sa nagapadayon nga pagpangbomba kag pangpangatake sang Russian troops. Sunod sa United Nations Human Rights Monitoring Mission sang Marso 1, nakarecord din isang 754 ka mga civilian casualties sa Ukraine humalin sang nagsugod ng invasion. Sang Webes, nagbinpahayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga nagdangat sa kapin 9,000 ang Russian death toll. Apang sa labing una nga kay gayunan, kinkumpirmar sang Russian Defense Ministry ang casualties sa Ukraine sang Marso 2. Ginanunsyar sa ministry nga nagdangat sa 2,800 ka mga Ukrainian troops ang nagtaliwan sa inaway kag 498 ka mga Russian troops ang napatay. Apang sa Rona, hindi gin ma-verify independently ang numero nga ginhatag sang Russia kag Ukraine bangod sa ground scenario sa karon sa pungsod. Samtang nagpasaraman ang parliament sang Russia sang harsh nga mga laying nga maga-impose sang prison terms sa mga persona nga nagapalaptas ng fake news tuoy sa mga militar o kon sa mga nagapanawagan sang sanctions batok sa Russia. May pila naman ka mga media outlets nga ginsuspende ang pagtrabaho sa mga journalist sa Russia. Ginblock man ang Facebook kag Twitter sa pungsod. Para sa aton nga balita sa negosyo, ginalaw man ang big time nga oil price hike sa masunod nga semana sunod sa mga oil industries sa tungasing epekto sang crisis sa Ukraine sa presyo sa produktong petrolyo. Sa unang 4 kadlaw sang trading, yara sa 4 pesos and 50 centavos na ginalauman nga pagsaka sa presyo sang diesel, samtang 3 pesos and 39 centavos naman sa gasolina, kag 3 pesos and 39 centavos naman sa kerosene. Bangod sa series ang oil price hike, nagadangat sa masobra 11 pesos. Ang ginmahalas sang diesel halos 10 pesos naman sa gasolina kag masobra 10 pesos sa kerosene. Gipatawag naman sa Department of Energy ang oil companies agud masiguro nga may nagakaigong ang supply sa petrolyo in kaso nga maglawig pa ang giyera sa Ukraine. Sa pagsaka sa presyo sa petrolyo, ginakaangawa naman nga magasaka ang presyo sa mga balaklon apang ginsiguro sa Department of Trade and Industry nga hindi inigilayon nga mabatyagan sa mga consumers. Siyam kaasod-asod nga semana ang nakaangko ng sang oil price hike kag wala pa sang may natabo nga rollback humalin sa nagsugod ang tuig. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 51 pesos and 47 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 58 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 95 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 71 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 56 pesos and 96 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petrona stations. Ang unleaded na gabalor sa 61 pesos and 20 centavos. Tubtob 67 pesos and 5 centavos. Ang premium na gabalor sa 61 pesos and 95 centavos. Tubtob 68 pesos and 5 centavos. Ang diesel na gabalor sa 55 pesos and 37 centavos. Tubtob 58 pesos and 51 centavos. Para sa atong nga balita sa inampang, opisyal nga ginbuksan ang 13th edition sang Winter Paralympics sang Biyernes sa Beijing paagi sa pagpanawagan sang kanino nga kaangay sang kakusog sang kalayo nga nagarepresentar sa Games. Gingamit ni International Paralympic Committee o IPC President Andrew Parsons ang iya opening ceremony platform agud mag-promote sang kaninong sa kalibutan. Samtang ginumilian naman ang mga atleta sa Russia kag Belarus sa pagpakigbain sa kompetisyon bangod sa ila papel sa nagapadayon nga giyera sa Ukraine. Suno kay Parsons, bilang isa ka leader sang organisasyon nga inklusyon, ang sentro ginaselebrar ang diversity kag ginahakos ang kinaiya, nagakasubo o kung ginahakos ang kinaiya, nagakasubo ini sa nagakatabo sa kalibutan sa corona. Sunod ri, ang 21st century ang tion para sa dialogo kag diplomasiya kag hindi inaway kag kainit. Sunod sa iya, nagapanawagan ng Paralympic movement sa mga world authorities nga magtipon kangay sa mga atleta kag mag-promote sang kalinong pag-insyende kag inklusyon. Gindugang man sining ang kalibutan na dapat maging lugar sa pag-unungay kag hindi pagtunga. Gintapos naman ni Parsons ang iya speech paagi sa katinagang amuang peace. Gisugura ng opening ceremony festivities paagi sa pag-raise ng Chinese flag na ginapangunahan sa Chinese President Xi Jinping kag ni Parsons samtang nagatukar ang national anthem sang pungsod. Nagsugod ang Parade of Nations sa Beijing National Stadium na kilalaman bilang Bird's Nest sa atubang sa kapin 30,000 ka mga attendees. Tonight, I must begin with a message of peace. As the leader of our organization with inclusion at its core, where diversity is celebrated and differences embraced, I am horrified at what is taking place in the world right now. The 21st century is a time for dialogue and diplomacy, not war and hate. The Olympic truce
for peace during the Olympic and Paralympic Games is a UN resolution adopted by consensus by 193 member states at the 76th UN General Assembly. It must be respected and observed, not violated. At the IPC, we aspire to a better and more inclusive world, free from discrimination, free from hate, free from ignorance, and free from conflict. Here in Beijing, Paralympic athletes from 46 different nations will compete with each other, not against each other. Through sport, they will showcase the best of humanity and highlight the values that should underpin a peaceful and inclusive world. Nabatid ng paig ni IPC President Andrew Parsons. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa aton sininga Showbiz Chika sa Showbiz News. Proud nga gipakigbahin ni Manilyn Reynes nga siya ang isa na ka mother-in-law sa mapangasawa ang yasini o kung nagpangasawa ang yasini nga kabagulangan nga bata. Apis sa sini hindi gihapon makapati si Manilyn nga dalalagko ng 3 ka makabataan nila sa Yabana nga si Aljon Jimenez nga sa Kyle, Kirk kag Kyle. Sunod sa kay Manilyn, nagpangasawa ng iya kamagulangan nga bata si Kyle kag ang daughter-in-law sini amo si Mickey. Sunod sa aktres siya ang mother-in-law na, samtang si Aljon ang father-in-law, apang wala sila gihapon sang apo. Sa iya sining Instagram makita ng pag-welcome sanday Manilyn kag Mickey sa ila sining pamilya. Sa caption, ginsulat sini nga kunyara na sila sa insakto nga edad, makaangko na ang mga inis ang ila palanggaon nga equally maayo nga mga tawo. Sunod diri malipan sila tanan nga i-welcome ang asawa ni Kyle nga si Mickey, kag hindi malipatan sang couple ang mga simple nga mga butang nga nagapakigbahin o kung napakigbahin sa ila sini ginikanan kag in-laws para sa ila. Para sa aton nga Bombo Health News, apisar nga naghilapit na ang summer, masaming gihapon nga nagapanalithi. Sa karon nga masaming nga nagalain ang tiyempo, kinahanglanon nga siguraduhon nga mabaskog ang resistensya sa isa ka persona. Magluwas sa proper hygiene kapag inom sa bitamina. Yari mga kabombo ang mga prutas nga nagapakusog sa resistensya. Nagapanguna diri ang citrus fruits nga nagaunod sa vitamin C. Nalakip na sa mga size ng citrus fruits amo ang grapefruit, oranges, clementines, tangerines, lemons kag limes. Hindi man madula ang ahos. Bango nagaunod din isang madamo nga immune boosting properties nagikan sa sulfur containing compounds kaangay sang alisin. Ay saman ang sa mga prutas nga manggaranon sa vitamin C among papaya kag maluwas diri. Nagaunod man ini sang potassium, magnesium kag folate nga makabenepisyo sa ikaayong lawas. Ang pagkaon sa saging kag avocado ang magapabaskog man sang resistensya. Sabay naman sa aton sini balitang espesyal na balita kahapon nga ang pinakadako nga nuclear power plant sang Europe. Anahamtang sa Ukraine ang ginatake sa Russian forces kung sa rin nagtuga ini sa pagsigabong malapit sa isa ka parkingan sa Zaporizhzhia compound. Ano bala kadako ang ining Zaporizhzhia nuclear power plant? Nasambit nga planta ang gitukod sa tunga-tunga sa 1984 kag 1995 kung sa din ginakabig nga pinakadako nga nuclear power plant sa Europe kay kasyam sa bilog nga kalibutan. Mayara ini sa 6 ka reactors ang kada isa ang naga-generate sa 950 megavolts kag kabugusan nga output nga 5,700 megavolts ka makasupply sa 4 million ka mga balay. Ang planta makita sa Southeast Ukraine sa Enerhodar sa bahin sang Pangpang sang Kakhovka Reservoir sa suba sang Dnipro. Ini ang may kalayon nga 200 kilometers nagikan sa contested Donbas region kag 550 kilometers southeast sang Kiev. Importante man ini sa Russia bangod 200 kilometers ang kalayon sini nagikan sa Crimea. Ang gin-annex ng Russia sa 2014, ang Zaporizhzhia ang pinakadako sa 4 ka nuclear plants kung sa diin ang may ini ang naghatag naman sang halos katunga nga kuryente sa pungsod Ukraine. Sabay naman sa aton sinilakat sang panahon, ang trough sa low pressure area kung LPA ang nag-apekto sa nasilagan gabahin sa Mindanao, ang Eastern Visayas, Caraga kag Davao Region ang maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagdaguob tugas sang trough sang LPA. Ang Metro Manila kanabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya man sa magal-umon nga kalangitan nga may magal-umon o kung pag-ulan kag pagdaguob tugas naman sa easterly so kung localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasilangan tubtob na minhan na silangan. Ang nabiling nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa minhan na silangan tubtob na minhan.
Ang baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sabahin naman sa mga temperatura sa pila ka bahin sa aton pungsod sa Metro Manila, 24 to 34 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 2% ang tsansa sa pagulan kag ang kabasugong sang hangin 13 kilometers per hour, clear with periodic clouds. Sa Kawayan, 21 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 3% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 0 km per hour, partly cloudy. Samtang Iloilo, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 16% ang tsansa nga magaulan, kag ang hangin may kabaskugon nga 19 km per hour, partly cloudy. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 5% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 14 km per hour, partly cloudy. Diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 6% ang tsansa nga magaulan diri, kag ang hangin may kabaskugon nga 8 km per hour, partly cloudy. Ang adlaw ang nagbutlak las 6:01 subong nga aga kag magatuno las 5:59 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa aga mga kabombo. Kagabuyan to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Kag by the way, standby kamo sa masunod nga programang Bombo Report 2nd Edition upo naman sa kay Bombo Erlin Bayanita. Subong adlaw, Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, Marso 5 sa bulan sang ukon Marso 5 sa tuig 2022 mga kabombo. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis nga gipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo, sino ang basulon? Sinuwayhan ang mga madinalagon pagkatapos ang paghiwaton ng eleksyon. Sa subo nga ang mga katawhan daw wala pasingadtuan, mga propaganda kabudlay na nga patihan. Sa pagkampanya nga sa subong ginapatigayon, imo paminsaron ang nagagumon, ilabi na nga kaangay nga ginahampangan ang pinsar kag balatyagon sa mga butante nga mga Pilipinhon. Kung hindi kita makabuto sang tarong, kay kita piringan sang salag informasyon, gintuga sa mga troll nga tuman kasupog, mangin malala ang sitwasyon sang pungsod. Sino yan ang aton pagabasulon? Mga troll o kun aton kaugalingon? Kay kun aton gid sumadahon, sa pagtuon kita ang may nagakaygo nga tion. Ugaling kun kaysa nagadaog ang aton balatyagon, labaw sa aton utok kag paminsaron. Gani bisanay baluan na naton ang kamaturan, pilit naton ini nga ginatalikdan. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Ramon Plaira sa Bago City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Tips agud malikawan ng insomnia.